What is His Life Ministries? His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process: win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples. Sige. Maayong aga kag maayong aga gid sa inyo tanan. Amen. Abi lang pakanta na Ginoo bi bago ta magsugod. Hambala ang tupad mo, maayo ka pa sa aga. Maayo ka pa. Umako muna. Sige, matindog ta. Masugod ta sa aton nga pag-worship kag sa pagdayaw sa Ginoo. But before that, gina-welcome po kita tanan nga ari diri sa Santa Clara grounds. Ari kita subong sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration, no? So ginaabi-abi ko. Ako gali si Pastor Winston, kag gina-welcome po gid labi na nagatanaw sa aton Facebook live streaming sa His Life Ministries Facebook page, no? Welcome gid kamo, salamat sa pag-ugyon sa amon sa subong nga aga. Kag sa mga nagatanaw man sa aton YouTube channel sa His Life Ministries, salamat gid kay ari kamo. Comment, like, subscribe kag i-share, no, ang aton nga celebration subong nga aga sa aton mga friends sa aton nga YouTube channel. And also those who are listening kapamati sa Voice of Salvation sa DYVS, no? Salamat sa pag-tune in man sa amon kag grateful kami sa pag-join in, no, ninyo sa amon subong nga aga. Okay, as we start, may gamay lang ko nga i-share sa inyo before ta mag-start. Kaya ang atong topic subong, it's about joyful praise, no? Kung i-translate nato ni pagdayaw ng may kinasadya, na, no? Siguro mo na pinakalapit nga kwan sa Ilonggo. But you know what? Nagahalin ini sa isa katagipusoon nga nagapasalamat. Yes, salamat. So, subong pa mangkuton ta kautod, nagapasalamat ka bala subong. Thank you, Lord. Sa imo kabuhi, sa imo sa bugay nga ginhatag sa imo, sa mga sa even sa aton maayong lawas na lang, napasalamat ka bala. Ti dayawon tang Ginoo sina. So joyful praise. Amo pa nga makanta kita, masinggit, mas iban gani ga sayaw, no, ga sa dance sila. Yes. Tungod sang kasadya nga nabatyagan nila sa ilang nga nagipusoon. So amo man ang himuon ta subong, makanta ta ka mag-clap, mag-pray sa tungod nga sang kaayuhan nga ginhatag sa aton sa Ginoo. Magduko lang ta, amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Sang sining pribilehiyo, sining oportunidad sa pagtindog sa atubangan nimo, sa paghatag sa amon kadayawan. Hindi lang kadayawan, Lord, but may kasadya, joyful praise nga halin gid sa amon tagipusoon. Bangon ikaw ang amon Ginoo, ikaw ang amon manunuga, ikaw ang ang ginsugdan sang tanan. Kag grateful gid kami sa imo kaayo sa amon kabuhi. So sa pagsimba namon sa imo, Lord, buligi kami sa paghatag sang nagakaangay nga paghatag sang dayaw sa imo, simba, worship. Salamat gid, Lord, in Jesus name we pray. Amen. Sige, madayaw sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ining adlaw para dayaw ng Ginoo. Amen. Yes. Kag isay na ka maayo nga butang ang magdayaw sa Ginoo. Hambal gani ni Jesus, no?
Miski ang mga bato, magasingkit, no? Magdayaw sa Ginoo. So, ini adlaw damo kita pasalamatan sa Ginoo. Ako personally kapasalamat ako sa Ginoo kay ginluwas niya ako. Ginluwas niya kita, amen. So, kapay pa nga kita magsinadya subong because it's a great thing Yes. to praise the Amen. Lord. Kabalaan to mo, it's a great thing to praise the Lord. Yes, it's a great Hallelujah. thing to praise the Lord. Hallelujah. Kabalugid ko yung handa na gid ka mo magkanta, magdayaw, maghimaya sa Ginoo kay adlaw-adlaw grabe ang ginpang obraya sa aton. Tungod nga kita ara na kay Kristo Jesus, gusto sang Dios nga magkalipay kita pirmi gid siya, hindi lang kisa, pirmi gid amo ginabaligan hambal niya sa iya nga word. Pirmi gid magpangamuyo sa tanan nga tion kag magpasalamat bisan ano ang aton kahimtangan. Ti Lord kabalo kagid bala kung ano kahimtangan namon, pero we choose to praise you, to glorify you. Kaya mo man ang ginhambal mo di sa amon, gani dalayawon kagid Ginoo tungod sang imo kusog, tungod sang kusog sang Ginoo makadayaw kita, hindi sa aton kusog, hindi sa aton kabakod, tungod sang kusog sang Ginoo ari kita diri subong ginpukaw yata ginhatagan niya pagitabla pag-unga adlaw. Salamat gid Ginoo sang imo kaayo gani hindi gid kami maghipos magkakanta gid kita ya sa Ginoo. Amen. Abi all out tayang pagdayaw ta sa Ginoo, hindi pagpunggi. I-all out kung ano ta ang ara sa sulod nga wala na kamo balalabot sa mga palibot nyo dao kag sa tupad nyo gakamulang gid sang Ginoo ya gasaot gadayaw kag gahimaya. Abi Amen. obrahon ta na nga wala na ba na sang labot sa mga tupad kag sa mga kilid dao. Obrahon ta na ya kay grabe gid siyang ginobra sa aton sang Ginoo. Kag grabe gid nga mga miracle, no? Gagmay halin sa gagmay. Grabe ang ginpakita ya sa aton. Ti ipanikat kani ang mga tiil ta din ta panibigiho, no? Samtang ya may giho kita kag kakusog ihatag tatanan sa Ginoo. Hallelujah. So amo ginayang obrahon ta subong nga aga magakanta kag magakalipay Hallelujah. sa aton nga gamhanan nga Dios. Kapay Puloy anta magsinao, kabay sa dalan magsinadya. Oh, hallelujah! Kabay hustisya makaluhod kay Jesus. Kung kita magpangamuyo, hallelujah, halin kabukiran, hasta kapatagan, amon pagdayaw, lapot sa imo, halin kabukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupot sa hangin. Gaupot sa hangin. Hallelujah. Salamat, Matawataliwan. Ginoo. Kapay puloy anta magsinao, kabay sa dalan magsinadya. Salamat. Magasinadya kita. Kapay hustisya makaluhod kay Jesus. Kung kita magpangamuyo, halin kabukiran, hasta kapatagan, amon pagdayaw, lapot sa imo. Bato na ang amon pagdayaw, Ginoo. Halin kabukiran. Hallelujah. Hasta sa nasyon, amon kanta, gaupot sa hangin. Kasanag mo gasiga sa Ano, salamat Ginoo. samtang kami kahako sa krus.
sa imo, halin ka bukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupot sa hangin, halin ka bukiran, hasta kapatagan, amon pagdayaw, labot sa imo, halin ka bukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupot sa hangin. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Patulang ini ang mga tagipusoan, Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ibuka ang mga bibig, mga utod. Hallelujah. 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 Salamat. Hallelujah. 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 Halin ka bukiran, hasta kapatagan, amon pagdayaw, labot sa imo, halin ka bukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupot sa hangin. Palapakan ta, Ginoo. Oh, hallelujah. Hallelujah, Salamat, Ginoo. gid Ginoo. Salamat, gid Ginoo. Kay hindi gid kami maguntad sa paghambal. Hallelujah. Hallelujah sa makagagahom namon nga Dios. Hallelujah sa kaayo kag katutom namon nga Ginoo. Hallelujah. Hallelujah to your name. Ginoo, salamat gid kay ginsigurado mo gid siya. Nga kaayo gid ang imo gid kaayo kag ang imo gid nga gugma. Magapadayon, magaupod sa amon, magalaot sa amon, magatuy-tuy sa amon kabuhi. Samtang nagakabuhi kami sa sini nga kalibutan. Salamat gid Ginoo sang assurance na ginhatag mo sa amon nga hindi gid kami maano, hindi gid kami mapukan. Salamat Ginoo. Kay ang imo proteksyon kag ang imo nga pagtuy-tuy sa amon nagapalipay kag nagapabaskog sa amon. Salamat gid Ginoo. Kay ang kalipay halin gid sa imo. Ikaw ang kalipay. Jesus, Jesus. Only you Jesus. Ikaw lang gid siya ang kinahanglan namon. Only you Jesus. We desperate for you Jesus. We need you Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, tungod lang gid sa imo. Ginoo ko, kaluoy mo wala nagkabago. Adlaw-adlaw akong ginakaptan. Sugod sa kong pagbuktaw, tutok sa pagtulog, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Kataon taliwan. Ginoo ko, kaluoy mo wala nagkabago. Adlaw-adlaw akong ginakaptan. Sugod sa kong pagbuktaw,
Dulot sa pagtulog, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko, ikaw matuto. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko, halin sa imo. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang tingog mo, nagahatag sang kalayo sa kadulong. Ikaw ang dalangpan ko, Ikaw lang din. ikaw ang may sa akon, ikaw ang abyan ko. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Himayaon ko. Sa kabuhi ko, ikaw matuto. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko, halin sa imo. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akin. Hallelujah! Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatungyan ko, sambong ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugilan ko, sambong ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Hallelujah. Sa kabuhi ko, ikaw matuto. Salamat, Ginoo. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ikaw lang din. Ang ginhawa ko, halin sa imo. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko, sa kabuhi ko, ikaw matuto. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Hallelujah. Salamat, Ang ginhawa ko, halin sa imo. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang Diyos. Ang Diyos gamhanan, dayawon ta ang Diyos gamhanan, magkita sang tanan. Ang Diyos gamhanan, Gampanan niya, Diyos. Diyos nga matahong, buhi nga paglaom, para sa kaluwasan sa bukos na kalibutan. Puno sang kasanan, Hallelujah. wala makatago. Gamhanan mo matino, kaaway na kapuro. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Ang Diyos gamhanan, dayawon ta ang Diyos gamhanan.
sugdan hasta katapusan. Diyos tatlo sa isa, Espiritu, Anak, Ama. Kami magasimba, kami magasimba. Ang Diyos gamhanan, ang Diyos gamhanan. Dayawon ta ang Diyos gamhanan, makita sang tanan. Ang Diyos gamhanan, ang Diyos gamhanan. Dayawon ta ang Diyos gamhanan, makita sang tanan. Ang Diyos gamhanan. Ngalan nga labaw sa tanan. Ngalan nga labaw sa tanan. Ang ngayon masidunggan. Himayaon ta ang Diyos gamhanan. Ngalan nga labaw sa tanan. Halalan ni Jesucristo. Ang ngayon masidunggan. Himayaon ta ang Diyos gamhanan. Ang Diyos gamhanan. Dayawon ta ang Diyos gamhanan, makita sang tanan. Ang Diyos gamhanan. Ang Diyos gamhanan. Dayawon ta ang Diyos gamhanan, makita sang tanan. Ang Diyos gamhanan, makita sang tanan. Ang Diyos gamhanan, makita sang tanan. Ang Diyos gamhanan. Gamhanan ang Diyos sa atong kabuhi. Gamhanan siya sa tanan nga butang. Hallelujah. Gamhanan ka Ginoo. Amon ka ginatib-ong. Ginapasidunggan kay ikaw gamhanan. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan tang Ginoo. O Diyos, ikaw lang gid ang gamhanan, makagagahom sang tanan. Mambubuhat sang langit kag sang duta, wala sang makatupong sang imo gahom, Ginoo. Kag ginapasidunggan ka namon subong nga aga, ginadayaw ka namon, kag ginasimba ka namon subong nga aga. Kag ang tanan magasinggit. Amen. Hallelujah. Sige, malingkod ta. Wow. Mayong aga gid sa inyo sa liwat, no? Good morning. This is a wonderful day. Kanami isang adlaw, hindi mainit, mahangin. So, ka-comfortable gid sa aton subong. And kanami gid sa pagdayaw sa Ginoo. Okay? So, welcome sa His Life Ministries, Hiligaynon, 10 a.m. Hiligaynon service, diri sa Santa Clara, Lote. Okay? Ang aton lang gid purpose diri sa His Life is to glorify God. Himayaon ang Ginoo, ang Diyos. And to make disciples, ma-develop kita sa mga tao nga mangin disipulo, mangin follower, mga sumulunod sa nga aton nga Ginoo. Kaya mo kita dapat sina, no? Mga sumulunod sang Ginoo. Ikaw ba lang sumulunod ka? Huuin, no? Wala na, ari ka diri. Dapat sumulunod ka gid. Amen? Okay, sige. So, welcome once again. This is the first Sunday, unang Domingo sang Oktubre, mga utod. Kadasig sang panahon. Sa 3 ka bulan, matapos ng tuig. Bawi diyan, maagi tanay sa Christmas. Kay mahatag tanay sang aton mga regalo.
Nagapabati-bati ko bala. Wala. Joke lang na joke. So, welcome first Sunday. Sa kada first Sunday, siyempre, bag-o na naman ang aton nga series. Natapos na kita sang Redeeming the Time. No, tublang last month naton September nga series. So may bag-o kita nga pagatun-an subong nga bulan sang Oktubre. Kag ini naga-develop kay sa Disyembre or Nobyembre mahatag kita sang aton nga Thanksgiving. Pasalamat. No, importante bala na sa Ginoo nga magpasalamat kita so gina-develop nga amat-amat na bilang duga climax ka naga-develop ang aton pagpasalamat sa Ginoo. So amo ni subong aton serye Joyful Praise, no? Kung sa Ilonggo pa pagdayaw nga may dala nga kalipay or kasadya, no? Yan muna nga aton nga topic subong kaginkuha naton nini sa Salmo 33. Okay? Kanta sa pagdayaw. Salmo 33, versikulo 1 hasta 3. Basahon ko ha. Amo ni aton pagatun-an kag ini it's all about paghatag pagdayaw. Praise sa Ginoo. Sige, basahon ko anay. Kamo nga mga pwede ta katindog daganta pagdayaw ang word sang Ginoo. No, iyan ni pulong. Kamo nga mga matarong maghinugyaw kamo sa kalipay. Tungod sa ginhimo sang Ginoo sa inyo. Kamo nga nagakabuhi sing husto, nagakabagay nga dayawon ninyo siya. Dayawan ninyo ang Ginoo paagi sa arpa. Tukarin ninyo ang Ginoo sang iban pa nga mga instrumento nga may mga kwerdas. Kantahin ninyo siya sang pagbag-o nga kanta. Tukarin ninyo siya sing maayo kag maghinugyaw kamo sa kalipay. Amen? Sige, maglingkod ta. Mga utod, i-qualify ta anay, no? May duha kapag hatag pasidungog sa Ginoo, honor, and that is praise, pagdayaw, and worship. Kapatid na ka muna, muna yan ginatawag naton, ang aton nga first part sa aton service, praise and worship. Okay. Anong diferensya? Anong difference ang praise sa worship, sa pagdayaw, sa pagsimba? Okay. Sa worship, unahon kong worship, ini siya lifestyle, no? Pagsimba sa Ginoo, hindi niya nga subong lang ma-worship ka, tapos buwas Lunes wala na, hindi. Dapat sige-sige, lifestyle gani. Ari niya sa aton nga pangginawi ang worship, nga pagsimba sa Ginoo, hindi na makakas sa imo. No? Kung ikaw sumulunod sa Ginoo, Hesukristo, dapat ang imo nga life, ang imo kabuhi, naga-reflect, makita ang simba sa Ginoo. Okay? Nakuha nyo? Ano naman ang praise, ang pagdayaw? Well, ang pagdayaw, it's a manifestation sang nakita naton sa nabato naton, sa natabo sa aton kabuhi, tungod or bangod sang kaayo sa Ginoo. So for example, one time mga utod, yung story ko anaya bago ko expound. Dugay na ni natabo sa akon. There was a time nga may bagyo kag kinanglan ko magpa-Manila, no? Gatrabaho pa ko sa una sa isa ka company. And puno ang airport. Kaya damo canceled flights, no? Kaba sang bagyo damo canceled flights. So ganito wag sinang mapalista ka lang. Ano gani ng passenger? Nablang chance passenger. Ka na, may chance passenger. Amo na ang ako hinimo, nagpalista ko, nagpa-chance passenger ko, kay may meeting kami, importante ito nga meeting sa Manila. So nag-chance passenger ko, nagpalista ko, grabe pangamuyo ko mga utod. Samtang ginatawag ang mga ngalan, no, lista ko I think number 20 ko bala mo, hindi ko Sige, number 8, number 10, nagapalapit sa kwan ko, sa ngalan ko, sa number ko. Pagka number, butata 19 to 20 ko, di ba? Grabe ang kurog ko mga utod. Kakita mo na nga daw gina-suspense ka bala. Na ginahawat-hawat ang mga makaupod ka bala ko, makasakay bala ko sa aeroplano kung hindi. Importante, gini ang Manila ko. Ano natabo? Tanaw ninyo.
Ako ang last di. Ako ang last. Katapusan nga gintawag. Grabe nga pagpasalamat akon. Nakabatsyag na kamo sina. Inang Lord, grabe ka. Grabe pangamuyo ko that time. Nakadala ko last number. So from that point, dito ko nagdayaw sa Ginoo, nagpasalamat ko, nagpraise ko sa iya. Amo ina ang praise. May natabo sa imo nga for example, prayer, nga may ginpangadi ka nga ginhatag sang Ginoo. So makadayaw ka sa iya, makahatag ka sa imo praise. And it emanates, nagahalin ina sa isa ka tagipusoon nga nagapasalamat. No? Whereas ang worship ang simba, praise can be part of worship. Parte sang pagsimba ang pagdayaw. Okay? But it goes beyond ang worship, mas madalom pagid. Okay? Ang praise manifestation na because grateful ka, thankful pa, gapasalamat ka sang ginhimo sang Ginoo sa imo. Amen? Amo na ang kwan i-qualify ta anay. Okay? So, sige bro. Anong manifestation sang pagdayaw sang praise? Sa aton, nagakanta, nagaplakpak, nagalumpat, nagasayaw, no? Part na tanan. Dito sang unaya, sa itong unaya, mga Israelita, mga Jews, mga Hebrew, mag-worship service na sila may gasayaw. Sige, kanta ding worship team. May nagasayaw, may naga-dance sang worship, sang praise. So, amo na sila, part gina niya. So, kita mo man, amo na manifestation niya, palakpak, kanta, even nga magsinggit ka say, Lord, salamat. Muna, grateful ka gid kayo, namian gid ka. So, sige bro. Hambal gani sa Filipos bala, sa Philippians ni 4:4 no. Magkalipay kamo sa Ginoo, hambal ni Paul ni. Kaginasulit ko, magkalipay kamo. Sa Philippians bala, libro sa Philippians, damo-damo da word nga joy, nga rejoice, no? Sa tanan nga libro ni Paul, amo na pinakadamo nga may nabutang da joy, kinasadya, halipay. Dra nga libro Philippians, kag ini ginambal niya magkalipay kamo, rejoice. Ginsulit niya pagid, rejoice. And I say again sa English, rejoice. Daw ginakumand, ginamando nga mag-rejoice ang tagsa-tagsa sa aton tanan. Hindi niya nga hindi niya nga daw ma-follow ka, hindi niya nga suggestion. As a Christian, as a sumulunod, as a disciple, as a follower ni Jesus Christ, you are commanded to rejoice just like you are commanded to love. Nakuha? Amen. So importante gina magkinasadya kag mga utod sang ginsulat ni Pablo ang Philippians sa diin siya tanaw ninyo sa prisuhan. Sa prisuhan, wala siya sa resort, wala siya sa hotel, wala. Kakabalo naman kamo kung anong prisuhan. Anong namian ka kung napriso ka? Wala ka gidyan na namian. No? Si Bong Navarro gani gusto niya mapa-NBI custody na lang kay may na aircon pa to ya. Kay kung isaylo siya sa detention cell ya sang penitentiary, ati wala tiyo aircon niya. Ka mga baho pa sang tupad mo. Hindi. So, hindi, wala. So kabudlay. Pero si Pablo nakasulat, rejoice. Ginakumand niya sa aton. Ginamando niya. So utod kung ano sitwasyon mo subong, ang kalipay sa Ginoo, it's beyond sang imo sitwasyon. Tod na, amo na nga aton ma-realize dapat. Kag kung ikaw ara kasubong sa isa ka lugar last week, well for me sa akon ma-share ko anay, cut off time sa amon. So do ka budlay bala ka bugat kag daw ang feeling ko nga every himuon ko kung na maski himuon ko daw ka bugat bala mot kun kaagi na kamo sina kabugat sa mga tikang ginahimo ko. Pero kahapon sa naga-meditate ko about the word, sang i-share ko sa inyo, nag-worship ko sa Ginoo, nagdayaw ko sa iya.
Kag kanami isang peace, kanami isang kalinong sa paghidait ka nahulog halin sa langit nakuan sa akon. Nga tanan to na dula kamot kun kaagi na kamo sina. Kanami. Kag wala sang feeling mo blado, wala sa may makaano sa imo. Wala sa may makatandog sa imo maski sino pa na nga kwanda. Wala ka invincible sa imo, ka strong. Muna sa pagdayaw sa Ginoo. So there is strength in worship, there is strength in praise. Amen? Okay, sige. Padayon ta bro. Sa 1 Peter, nambal man ini, 1:8, bisan wala kamo nakakita sa iya, ginahigugman ninyo siya, kag nagatuo kamo sa iya, bisan wala pa ninyo siya makita hasta subong. Amo ina nga ang inyo kalipay, indi gid masaysay. Sa kita nga mga ordinary nga mga tumuluo. So ginahatawag kita to walk by faith and not by sight. Tama? So buti nga nun sina nga pagpanglakaton sa imo nga Kristiyanhon nga panglakat by pagtuo. Nagapati ikaw. Hindi sa makita mo lang. So sino sa inyo din nakakita kay Jesus? Oo, hindi ka mumuya. May mga tao, may mga Kristiyano nga may pribiliyo nga nagpakita gid sa ila si Jesus. Ako'y kapati ko sina. May ari diri sa aton? Wala pati ang prayer naton subong. Hasta ko nga magpakita gid si Jesus sa aton. Gusto niyo na? Oh, si amo naton prayer ha. So i-share naton, for example, karon na pagpuli niyo sa balay, pagtulog mo napakita si Jesus sa imo. Next Sunday ma-share ka gid ha. Hambali kami, suryahay kami sa natabo. Okay? Tod na? Hindi mo guya-huya ha? Sige. So kita tanan, wala pa nakakita. Nagapati kita mo ng pagtuo. Nga maski wala pa nato nakita ang aton pinalangga nga manluluwas nga si Jesus Christ, pero nagatuo kita. Kag nagahigugma sa iya. Pila sa inyo subong diri nagigugma sa isa ka Dios nga wala niyo pa nakita? Pila? Hands up ra kamot. Kay gusto ko makita nga nagahigugma gid kamo. Amen. Sige. So, nagahigugma gid kamo ha sa Ginoo nga wala niyo pa makita. Napagtuo na tanan. No, kag ginaktan-aw na sa Ginoo, kag gina-acknowledge niya ang imo love sa iya maski wala mong pa siya makita, because that is the highest form of love. Pinakamataas nga form sa Ginoo sang pagigugma. Nga maski wala mo pa siya makita, pero ginahigugma mo siya by faith. Okay? Amoy na ang inyo kalipay, hindi gid masaysay, kag bangod sini, bangod sang inyo pagigugma sa Ginoo naton. Oh, ang balyaw. May kalipay. May kasadya. May kahumok ang inyo nga pagtuo sa iya relasyon. Mga utod ang tanan naton nga pagpanglakaton sa sinisubong sugod pagka born again ninyo. It's about relationship ha. Matouch ko anay kadali lang sa relasyon sa Ginoo. May relasyon na bala ka mo sa Ginoo. Kag ina hindi na mautod. Gani i-honor ninyo ina ang relasyon. Hindi ninyo pag-ibali wala na daw wala lang. Tagain ninyo sang value, sang gamay, sang dako gid, dako nga pag pasidungog ang ina ang relasyon. Nga karon ihambal ko sa inyo. Sige bro. Ari ho, makakuan ko anay ka ma-build up ko about the Lord, no? Kanta sa pagdayaw, Salmo 100, 1-4. Isa ini ka salmo nga kanami gid sang iya mensahe. Ako paka-powerful sini Salmo 100. Basahan niyo lang pagbalik niyo sa balay. Nambal di basahon ko, kamo nga mga katawhan sa bugos nga kalibutan. Tanan kita na, kamo nga mga katawhan sa bugos nga kalibutan, labi na gid atong nakakilala kay Ginoo. Sa kay Ginoo, sa kay Jesus Christ. Labi na gid kita nga may relasyon sa iya. Maghinugyaw kamo sa Ginoo sa kalipay. So ginatawag kita sa kalipay, sa paghugyaw sa iya, sa relasyon nga ina. Verse 2, alagara ninyo ang Ginoo nga may kalipay, magpalapit kamo sa iya nga nagakanta sing malipayon. Nagakanta ka bala sa Ginoo kung ikaw lang isa?
One time, mga bata pa ko, baby Christian pa ko, siguro mga years ago, dugay na nga tinuig. On fire, grabe gid nga passion ko sa Ginoo. One time, though, may impression ko, ga study ko, sa gabasa ko Bible that time, may impression ko nga dayawon ng Ginoo. So, gindayaw ko sa nakanta-kanta ko. Pagkadugay-dugay, wala ko kabalo, nagasaot-saot na ko. Tuod na mga utod. Ako lang isa sa kwarto, laman may nakakita. Inambal ko lang subong sa inyo. So, grabe ang ang kwan niya bala nga dayawon siya sa pagsayaw sa imubugos nga kalibutan. Kag privilege na sa aton tanan, no? Kilalaha, verse 3, kilalahan ninyo nga ang Ginoo amo ang Dios. Kilalaha gid siya nga Dios siya. Hindi gid pagbaliwala, tagais sang pasidungog. Siya ang naghimo sa aton kag iya kita. Bako nami sini. Kanami iningat mga tinaga. Siya ang naghimo, siya ang nagtuga sa imo, ikaw. Gituga kaniya. Kag iya. You are God. You are Jesus. You are being owned by Jesus. Panag-iyahan ka sang Diyos, sang Ginoo. Ginoo. Iya kita katauhan nga ginaatipan niya pareho sa mga karnero. No, kagita na mo sang manog karnero. Ginatipan niya ginang iya mga karnero, wala ginagusto nga may madula, may mahulog sa kanal or may makaon sa mga malain nga mga sapat, no? Ginatipan niya protektahan niya gid amo man ang Ginoo sa aton. Protektahan niya gid ikaw. Okay? Magsulod kamo sa iya templo nga may pagdayaw kag pagpasalamat. Enter his gates with thanksgiving, pagpasalamat, mo ni praise. And his courts, pagdayawan ninyo siya, kag pasalamati, mo nang kwan. Enter his courts with thanksgiving. Okay. Ang Ginoo ta, ginhimo iyang tanan para sa aton. Gapati ka mo. Next, bro. Ang importante, ginhimo iyang tanan para sa aton. So dapat i-acknowledge naton, tagaan naton sang acknowledge is to give, pasidunggan, ikilalahon. Kilalahagid nga may ginhimo ang Ginoo sa imong kabuhi. Acknowledge mo bala? We cannot give praise, hindi gid kita kadayaw. Maski hindi mo yan makumand, hindi ko niya mahambal sa inyo, di matindog ko di tubangan ninyo kag mangambal. Okay, praise na kita. Pagdayaw na kita, hindi. Mahalin gid na dapat nga kilalahon mo ang ginhimo sang Ginoo sa imo kabuhi. Kag from there, dayawon mo siya. Hindi na iya makumad ang praise. Dapat normal na iya nga mas mahalin sa imo. Ang mahimo lang gid naton nga i-encourage kita tanan. Amo na nga every time mag-start ang aton nga praise and worship, gina-exhort kamo, ginatagaan tas ang word nga makahatag kabuhi sa aton tagipusoon sa pagdayaw sa Ginoo. Nakuha nyo? Kay hindi na iya makumand ang pagdayaw. It has to come from you. Kag it only has to come kung gina-recognize nimo, ginakilala nimo, gina-acknowledge nimo ang mga binuhatan sa Ginoo sa imong kabuhi. Nakuha? Amen. Sige, next. Ang Ginoo, ang tao, no, pag-create sa aton sa Genesis na hambal dira. Pagbuhat sang tao, sang Dios. Anong iyang hambal? Gin-describe niya ang creation, mga kasapatan, mga kahoy, tanan ni good. Good siya. And he said it is good. Ang pag-create, ang pagtuga sa kalibutan. Pero pagtuga niya sa tao, ano hambal sa Ginoo? And he seen that it is very good. So gintuga niya ka, very good ka. Amen? Ang problema, nakasala kita. Nakasala kita mga utod. Tod na. Nakasala kita nga hindi kita makabayad. Hindi kita kabayad. Maski ano pahimuon ta. Maski ano ka pa ka-describe sila. Ay, mayo gid kuya. Ay, very good gid kuya. Hindi ka kabayad sa sala nga nahimo.
nga napasa sa aton halin sa aton mga una nga ginikanan, no? So by that, ang Ginoo mismo, ang Diyos nagpakatawo siya mga utod. Ginbuy-an niya ang iya privilege, ang iya nga even iya nga being nga pagka Diyos para lang mahimo kita. Do pareho man sa aton, okay? Kung nabi may subay da, gusto mo luwason ang subay, willing ka magpasubay? Himuon ka subay para luwason mo mga subay? Siguro sa kalabanan sa aton hindi ay no. Himuon mo man kuya subay man kalaway na da sang base matapakan po ko da karon kundi goodbye. Amo na nga, pero ang Diyos siya mismo nagpakatawo para ano, ang purpose lang gid para luwason kita sa aton sala. Dapat naton may balaan nga kung kita hindi kabayad sa aton sala, i-qualify bala na ako ng kamatayon bala kay damo ga ka-confuse about death nga word, ang kamatayon. Ang paghambal sa Ginoo nga hindi ka magkaon sini nga prutas kaysa tion nga magkaon ka mapatay ikaw. Tinga sa nagkaon si Eva kag si Adan, buhi man sila gyapon haw. I-qualify nato na mga utod. May duha ka types of death nga kamatayon. Okay? Number 1 is death physically. Kamatayon ining aton nga lawas nga tawhano nga kalibutan noon mapatay madunot to na gapati kasi nga madunot ka napatay ka eventually, correct? Amo nang physical death. Kag inaya sa Ginoo wala ginaya kwan, wala ginaya do wala iginabali wala ya gani na ano hambal ya gani, no? Hambal ya sa Bible okay lang na kung magpatay ka physically. Pero kung mapatay ka spiritually, the second death, amo nang type sang isa ka death is spiritual death. Mapatay ka sa spirito nimo. Inaya budlay ginay mga utod. Ang spiritual death. Anong butsi nga ng spiritual death? Maseparar ikaw sa Ginoo, sa Diyos. Makat off. Pareho mamblas ang ako nga kilala. May kwarta, bata sang isa ka prominent nga kwandiri sa Bacolod, no? Pamilya, hindi na ako maghambal kung sino, no? Mahinimo siya, hindi amo. Kaysa walawayon, spoiled. So, hinimo sa iya, diseridar. Kabalo ko mo kung anong diseridar? Kwan bala? Cut off sa pamilya. Hindi na siya makabaton, wala siya pribilehiyo sa iya nga pamilya. So wala na. Wala naging siya relasyon sa iya pamilya. In the same way, ang aton nga spiritual death, makat off gani kita sa Diyos, wala na, patay ka na. Nga because hambal sang Bible, He is the way, the truth, and the life. So, sa spiritual death, yes, may awareness ka, makakita ka pa, may emosyon ka pa, spiritual, I'm talking amon nga spiritual, no? Kaya ang tao, di ba, body, soul, spirit. Once mapatay ka, spiritual death, ang spirit mo patay. Ang mabili na lang ang imo body, patay man. Ang imo na lang ang soul mo. Ang soul, ang kalag, amo ning imo nga will, ang imo nga reasoning, intellect, mind mo, ang emosyon, amo na ang imong kalag, galagaw-lagaw na. Pero patay ka na. Kaya wala ka nakabuhi alin sa Ginoo. Kung wala kita kabuhi alin sa Ginoo, hindi nakabuhi. Wala sang kalipay. Wala sang joy. Ti gusto mo na. Ano pa nga ang Ginoo, na bother gid siya, na natublag gid siya, nagpanaog gid siya sa kalibutan para lang matagaan kita sang kaluwasan. Para lang nga may pag-asa, may kabuhi kita, mabalik kita liwat sa original nga plano sa Ginoo. Kag ina amo ang magkalipay kita upod sa aton Amay sa langit. Amen. So ang natabo gali sang ginbato nimo si Jesus nga imo manuluwas, Savior, Dios, Lord, Ginoo. Ang imo tanan nga sala ginkuha niya
Kaginisla niya ang imo nga sala sang iya nga pagkamatarong, righteousness. Nakuha nyo? So ikaw subong, may kinamatarong ka, may righteousness ka nga halin sa Ginoo. Kag magtanaw sa imong Dios, magtanaw sa imong Ginoo, right ka sa iya. Kag sa sina, dapat magpasalamat kita. Pariyubla sa pagpasalamat ko nga nagkasakay ko sa eroplano, do matumbo-tumbo ko. No? Amuman kita dapat. Sa aton nga na, hindi ta i-take for granted, hindi nga kabuhi. Gamito naton sa paghatag kadayawan sa Ginoo. Nagaginhawa pa kita sa sininga kalibutan. Every time, ari mga otodo, every time nga magdayaw kita sa Ginoo, sa sining nga lawas, mas mataas sa ako na opinion, mas mataas compare sa dito ka na sa langit kag magdayaw ka. Mas mataas nga gabatyag ka mo. Gabatyag ka kasakit. Pero in spite of, maski gabatyag ka kasang kasakit, makadayaw ko gyapon sa Ginoo. So mas mataas ina nga pagdayaw sa iya. Sang samayo na kita tanan sa langit, kita na ita sa langit, kag mag high five ta dito. So gina-encourage ko kamo mga utod. May appointment kita ha. Makita na ita sa langit ha. Amen. Wala sa may madula ha. Kita ma-order kita Jollibee sa langit. Kag magkinasadya kita may mga balloons. Tapos maano ta si ilang mascot? Sinong ilang mascot gani? Ronald McDonald? Ay hindi, si Jollibee. No? Tandain nyo gid na, makita na kita sa langit. Amen? Hambal gani si John 3:16, ang Ginoo nagpalangga gid sa nagigugma gid sa kalibutan, nga ginhatag niya ang iya gid bugto nga anak para sa aton kaluwasan tanan. Amen? Sige bro. So nahugasan ka bala sang dugo, sang hamili nga dugo, sang putli nga dugo sa aton Ginoo. Every time magpangadi kuya, ang ginahimo kuya, ginapicture ko akon sa lawas, galuhod, kag ang cross ara sa akon atubangan. Kag si Kristo gaara sa cross, kagatulo ang iya mga dugo. Kag ang dugo nga nagatulo, nagahulog sa akon. Amo man na kita tanan dapat. Next time, mga muyo ka mo, i-picture ninyong inyo lawas, nagaluhod ka mo sa tubangan sang cross, kag ang dugo nga nagatulo halin sa lawas ni Jesus, nagatulo sa inyo. Kag every time magtulo siya, tanan mo nga mga sala, ginahugasan. Hasta wala na sa mabilin. Nakuha nyo? Ang tanan ka-powerful ka ayos ang dugo ni Jesus. Nga maski ano ikaw ka makasasala, as long nga i-acknowledge ikalalahon nimo, nga ginluwas ka, pinaagi sa dugo, malimpyuhan ka. Hindi kita mapatinaas taason sa tubangan sa aton Diyos. Nga ang balon naton nga, ay, Lord, wala kuya sala. Kaayo gid sa akon niya, Lord. Kabuot gid sa akon, Lord. Gahatag gid ko ya sang 10 pesos sa parking boys. O Lord, gahatag gid ko ya sang akon nga tithes and offering. Kaayo gid sa akon, Lord. Wala gid ko ya, Lord, nagatlibak, gapanglibak, Lord. Hindi na amo. No? Kita tanan. Yes, ari pa kita diri kag kita ginatawag nga work in progress. Ano ning butsing ano sa work in progress? Nakakadto na kamo sa Florenceville, sa Florenceville sa Pahanukoy. Gabuhat sila sang masitira. Inabutang na nila sa nagatiyog nga basta may nagatiyog. Inabutang na nila dira ang clay, tapos gina-shape, pinagi sa kamot, ginaporma sang kamot. Amo kita sinatanan, ginaporma pa kita. Tanan nga mga hangin ginakuha sang kamot sang Ginoo. Tanan nga mga higko ginakakas niya.
Kaya para ang ina nga masitira, ina nga clay, ina nga pat, mangin maayo. So sinong nagagiho? Ang Ginoo. Iya kabot ang nagagiho para mapurma kita. Amo ikaw ina. So ang ginabuhat sang Ginoo sa imo kabuhi subong is because ginapurma niya ikaw. Anong ginahimo sang pat? Anong ginahimo sang masitira? Nagaprotesta siya? Nagarally siya? Wala. Nagapatoy-toy lang siya. Para po, Lord, purmaha ko, Lord. Sige, Lord, maski dumalipong na ko, Lord. Purmaha ko, Lord. Kakasa, ang tanan nga hindi maayo sa imo pananaw sa akong kabuhi. Kakasa, Lord. Kakasakit, pero Lord, sige. Nagapatoy-toy lang ang ginapurma. Wala, nagaprotesta. Kaya kung maprotesta ka, madugay, sigihon gina sa Ginoo niya. Hala, sigihon yung ginaasta mo purma ka nga maayo ka. Amen? So ano man ginabatsyag mo utod? Ano man ginagyan mo subong? Patoy-toy lang. I-release lang. Kagsigi, ang importante, pagdayaw. Thanksgiving, joyful praise. Amo na dapat. Amen? Patoy-toy lang gid. Next. Sige, sa manugwali, nambal dire, sige magkaon ka kag mag-inom sang bino nga may kalipay, kay ginbuot na sang Dios sang una pa nga himuon mo ini. Sige bro, padayon bla. 8. Hindi? 7 to 8 na siya? Wala. Sige. Ini siya, Ecclesiastes. It's about communion. Sige, magkaon ka kag mag-inom sang bino nga may kalipay. So every time mag-commune kita sa Ginoo, next week hindi ka mo mag-absent, ma-communion kita. Ma-celebrate kita liwat sang kaayo sang Ginoo. Kag every time mag-communion ta, hindi na siya rituales nga ino-inom ta, kaon ta, hindi. May kalipay dapat to. Kay ginbuot na sang Dios ang una pa nga himuon mo ini. Himuon tagid. May kalipay. Every time may ginhimo isa sa imo kabuhi, may kalipay. May balayran ka, may kalipay. May ginabatyag ka nga high blood, arthritis, gout, no pa na? May kalipay. Ano pa gid? Ginbulagan ka sa imong boyfriend, may kalipay. No? Sa mga relasyon bala mga utod, Dario, may madali lang gid do na dumduman ko lang. no, sa relasyon, duwa no, lalaki kag babae, correct? Tama bala? Yang describe dira, ang isa nakadaog sweepstakes. Ang isa nasunugan. Nakuha niyo ko. So sino ka dira? Sa isa ka relasyon na dapat ang mapili mo dapat atong nakadaog ka sweepstakes. Hindi ka magpili sang imo nga palamanhon o palaasawhon nga nasunugan ka. Kabudlay gid din nga relasyon mga utod. Amo na nga sa diri sa aton wala sang survey regarding sa relationship. Pero kung base naton sa mga storya-storya sa Amerika dako ang divorce rate dito ya. No? 60%. Grabe no. Out of 100, 60 ana ka percent ma-divorce. Kadali lang sa ila, ma-divorce ka mangita naman liwat. Ma-divorce naman liwat. Ano gid bala? Ano gid bala sa mag-asawa? Kay dapat ikaw magsulod ka sa isa ka marriage, i-present mong lawas mo nga nagakaangay sa iya. Hindi nga siya nagakaangay sa imo. And the same way ang imo nga upod, amo man i-present yang lawas niya na deserving sa imo kag himuon niya. So mutual. Nakuha nyo? Dapat hindi ka nga magsulod kay sa isa ka marriage, sa isa ka kasal, nga ikaw ya dapat ang ipaayunan. Okay? Dapat duha ka mo magpaayon sa isa kang isa. Siyempre mag-agree ka mo, magstoryahan na igid ka mo. Nakuha nyo? Amo na. Para maangkas ang kasal, ang marriage, magmadinalagon, magmadugay. Nga nakambal ko sina, kay nakabinbin subong sa aton nga Congress, ang divorce law. Kag daw madaog.
Amo pa i-pray ta against kay hindi na plano sa Ginoo ang divorce. Nakuha nyo? Wala nagplano ang Ginoo nga ikaslon yang lalaki kag babae para mag-divorce sa unahan. Wala, hindi. Para mag-astagin mapatay until death. Ano? Do us part. Amo pa nga tulo ka gid ang imo bana kasawa. Bago pa kamo kasal gambala siya. Makadugay ka ako ni sa iya. Tulo ka gid siya, kung boyfriend pa lang, kung may boyfriend ka girlfriend, no tulo ka sa subong, gambala lawas mo, makadugay ka ako ni sa iya. No, this is yung nigid. Kaya kung hindi lang man, kung gadua-duha ka, think it over. Hindi niya ang kasal, hindi niya kanon ko, no? Kabati na mo sila. Kung mapasok ka, tunlon mo gulpi. Hindi. Idupla mo, no? Ambal nila. Pero ako yung ginapadulon-dunan ko tubig. No, cold. Or soft drinks. Kung di tulon mo na, amo man ang kasal. Imnit of drinks, Coke, na cold. Para makuha take me mo. Amen? Ay yung nakasulod man tada. Na, balik. Balik ta. Sige, padayon. Ari pa kita subong sa joyful praise. Hulubaton. Kung malipayon ka, makapaayo ini sa imo lawas. Pero kung masinulubon ka, makapalain ini sa imo. Sa English bala, ini nga translation. Kung malipayon ka, when you are joyful, when you are happy, makapaayo ini sa imo nga bones. Bones ang ilang translation, hindi lawas. Tulan. Nga atulan. Mga utod, ang tulan, din ginabuhat ang dugo. Kabalo ka mo? Sa bone marrow. Din ang bone marrow, sa sulod sang tulan. So kung ang imo kuno tulan, hindi maayo, wala ka sang blood, wala ka dugo. Kung wala ka dugo, ano matabo? Masinulubon ka, makapalain kuno sa imo. Tuod gali ning hinambal ni sang hulubaton. Proverbs. No? Sa bones. So tanan nga mga sakit, arthritis, rheumatism, ano pa ganina? Itis. Halinina sa tulan. Kung hindi mayong tulan nimo, may itis kagid. Ano pa, hindi ka katag joy, wala sang kasadya sa imo nga kabuhi, masinulubon ka. Kung masinulubon ka, makapalain sa imo. Ano pa nga kung may problema ka mga utod, ari na lang ho. Hindi pagpadalumi ang imo problema. Ihatag sa Diyos. Nga akong padaluman mo, mahulog sa depresyon. Kabalo ko mo kuno ng depresyon. Ginaproblemahan mo gid ang imo nga problema bala. Nga gakasubo ka gid. Gasubo ka, gagbatyag ka. Masinulubon ka na. Gulpi na lang, mambal mo na. Ano na lang kabuhi ko man. Wala na gid ko pag-asa. Ano na lang niya akong kabuhi. Ganda ko, isang problema ko. Nasobrahan ko utod ang kuko ko. Hindi no pagpadalumi ang mo problema, anay. Ihatag sa Ginoo. Kag tagai siya sang gahom, sang power, Lord, Aribi Lord ho, may problema ako subong. Ihatag ko bi sa imo. Buligi ko bi. Sulbarabi ni Lord. Tanawa bi, kung anong matabo bi. Tanawa lang. Inyo na iya, sa inyo na iya. Amen? Sige bro, matapos ta. Sa John 15:11, sa kanami sa translation sa English, pero sige sa Ilonggo, ginasugid ko ini sa inyo agod, malipay kamo, man kamo pareho sa akon, kag mangin bugos gid ang inyo kalipay. No, sa ginambal ni Jesus sa iya mga tutunan. Sa Last Supper, kag ginahambal niya ang joy niya, arang kalipay niya, ara sa iya subong. Ang kalipay ko mangin inyo, kag ang inyong mangin bugos, mangin full ang inyong kalipay. Gina-meditate ko ni Bala, grabe, gahambal si Jesus, kabalo siyang ilansang siya sa cross, pero may kalipay siya. May kalipay siya, tungod nga sa iya nga sakripisyo sa cross, damo ang madala niya. Kag ang aton na joy, nga damo sa madala ang Ginoo ta sa langit. Iya nakalipay. Amen? So, muna nga nahambal niya ini.
mangin bugos, mangin full, mangin abundant ang inyo kalipay. So mga utod, mamangkuton ta kamo. Nalipay ka bala subong? Oo, kanahon. Amo na iyang mga answer ang daw. Mabalaan ko gid nga gakalipay gid, no? Kag pasalamatan ta Ginoo. Because nalipay ka, it's time for you to give praise sa Ginoo. Kabalo ka, every time, sa kada tion nga magpasalamat ka sa Dios. Ang imo nga ginhambal sa iya, Lord, himua liwat. Himua liwat. Inastoryahan namon kahapon ang about the Jesus feeds the 5,000, di ba? Nga ginpakaon niya 5,000 katawo. Anong ginpakaon niya sa 5,000? 5 ka ano? Tinapay, kag 2 ka isda. 5,000 ang mga lalaki pa lang ha, wala ginaisip ang babae kag kabataan. 5 lang ka tinapay. Anong hinimo niya? Anong una ginhinimo ginkuha niya ang tinapay kag isda? Kag nagpasalamat. Every time may problema ka mga utod, nahagid magpasalamat. Tanawa bilang miracle sa Ginoo. Ay mo kabuhi. Pagpasalamat siya kin, buka niya ang mga tinapay, gin panghatag. Wala na ubos. Nagdamo. Hala, nagdamo. Nakakaon ang tanan. 5,000 ka lalaki. Kabalo ka man kamo magkaon ng mga lalaki, no? Grabe magkaon lalaki, ya. Kagtambal sa Bible, and everyone was satisfied. Nabusog. 5 ka tinapay, kag 2 ka isda. Ang isda guro to, guno pa to. Ay, hindi, abang rosman ay. Ang 3 kilo, 3 kabilog, 1 ka kilo. Amin, sarap, nagpasalamat lang ang Ginoo. Ari mga utod, sige, ma-close ko dire. Kung may ginabatya ka subong, may dako ikaw nga ginaatubang sa imo kabuhi, mga problema, mga relasyon, nga daw tanaw mo nga, Lord, ako budlayaw. Hindi ko kaya, haw. Pasalamati big Ginoo eh. Maghatag bisang Lord, salamat gid. Maski Lord, ginadako kabugat sa akong na tagipusoon subong, pero salamat. Salamati anay. Hindi mag-rebelde. Remember, ginamold ka ha. Pasalamati. Kag tanawa ang himuon niya sa imo kabuhi. Tanawa ang mahimo niya sa isa ka tawo nga nagayield, nagapaubos, nagapatuto para makagiho ang Ginoo sa imo kabuhi. Amen. Kag magpasalamat gid. Hallelujah. So, what this means, what does it mean for joy to be complete? Ang botsing anon sina, nga maski ano pa nga aton circumstansya nga nambal ko sa inyo subong, may aragid kalipay. Ang relasyon ta sa aton Ginoo, amo ang aton pinakamataas nga joy. Nga kalipay. Nagakalipay ka subong utod because may relasyon ka sa aton Ginoo. Hindi mo na kinahanglan dadlom nga revelasyon, dalom nga mga understanding kag knowledge kag wisdom from Ginoo sa aton Ginoo. Ang kinahanglan mo lang ang imo joy mangin kompleto sa iya, sa imo relasyon. Halungig din ang mga utod. Amo lang inang may ara kita. Hinatag sa aton Ginoo ang iya kabuhi para may relasyon ta sa iya. Para kompleto ang aton nga pagkasadya sa iya. Kag wala, hindi kompleto ang aton adlaw nga wala siya. Kay siya ang aton kusog, siya ang aton kalipay, siya ang aton manunuga, manuluwas. So maski anong ginagyan mo, okay lang na pagkalipay. Kaya may relasyon ka sa Ginoo. Amen? Plakpakan na Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Father, we come before you today, Lord, thanking you from our hearts. You know that you are working. Nagagiho ka sa amon kabuhi, Ginoo. Ginapurma mo kami, Lord, sa imong mga kamot.
ginatuy-tuyan mo kami, ginagiyahan sa matarong, sa matadlong nga giyanan, nga dalan. Patkadto sa imo. Ginoo ga pasalamat gid kami kay Lord, na-realize gali namon nga magpasalamat kami. Mga milagro nagakaabot. Miracles, signs, wonders. Nagahalin sa tagipusoon nga nagapasalamat. Tudloy kami, Lord. Nga magatubang sa sininga kinabuhi, nga may kasadya, may joy halin sa imo. Nagapasalamat din kami, bangod ikaw ang amon Diyos kaginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Let's give the Lord a wonderful clap offering. Hallelujah. Sige, mapadayon ta sa aton service. Kag kabalo man kita nga subong unang Domingo sa bulan. Kag sa kada una nga Domingo, nag-celebrate kita sa mga tao nga mga upod naton, mga utod naton, brothers and sisters sa body of Christ nga nag-celebrate sang ila birthday. So kung ang imo birthday subong nag-fall between October 1 until October 31, pwede ka lang katindog. Wala gid, mapa-invite kami. Ay mara, mapa-invite kami tani sa inyo balay. Joke lang, joke. Wow, kadamo gali sang birthday subong. Oh, kanami. So nag-celebrate gid ang bilog nga Bacolod. Yung celebrate gid ang inyong birthday, no? Grabe gid kadto lang kamo sa NGC. Okay, so may word ang Ginoo sa inyo subong. Aring word niya. Dali lang ha. Wait lang ta. Okay. Sige lang. Sige, ako na lang. Ang word ninyo subong for your birthday is God formed you from your inmost being. God formed you fearfully, you are fearfully and wonderfully made. Inhimo ka gid nga may kakugi, nga may pag-andam, nga ginhalungan gid sang Ginoo ang pagbuhat sa imo. Grabe no? Ginhalungan ka gid gali sang Ginoo nga ini. Nami gid ni siya palangga ko gid ni siya nga daughter, nga son. Nga ginhalungan ko gid siya. So hisubong, be grateful in the fact nga ikaw gintuga ka sang Ginoo nga may pag-andam, nga grabe gid ang pagtuga sa imo. Amen. Sige, extend nato na kamota sa aton mga utod nga ga-celebrate subong mga muyo ta para sa ila. Ginoo na amay namon sa langit, gapasalamat gid kami Lord sang imo sang mga naga-celebrate subong sang ila birthday sini nga bulan. Lord God, sila blessing gini sa amon, sa ila families, kag sa ila sa sini nga komunidad, kag sa sini nga simbahan. Lord, tuguti nga magin mas blessing pagid sila. Tuguti nga mingin mas malawig pagid ang ila kinabuhi. Tagai sila sang tinuig, Lord, nga full of fullness, full of gratefulness, full of your mercy and love sa ila kabuhi. Hindi nila makontain ang mo blessing, Lord. Tagay sila sa mayong lawas, tagay isang provision sa ila matag-adlaw nga kinahanglanon, Ginoo. Kag Lord, gamita gid sila para sa imong ginharian sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Plakpakan ta sila. Let's sing happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday. Happy birthday. Padayunon ta nga aton pagkalipay, pagsinadya, kag pagdayaw sa aton Ginoo paagi sa aton paghatag. Magatindog kita kag pamalandungan ang
iyang pulong sa 2 Corinto 8:9. Hambalya diri nahibaluan maninyo ang kaayo sang aton Ginoong Hesukristo nga bisan manggaranon siya didto sa langit, nagpakaimol siya diri sa duta, agud nga paagi sa iya kaimulon mangin manggaranon kita. Ay, manggaranon kita tungod kay Hesukristo. Gani maghahatag kita na may kalipay kay magpagsinadya sa aton mga tagipusoon. Hallelujah. Salamat Ginoo. Lord, bago kami kini maghatag, ma-pray kami anay. Lord, nagapasalamat gid kami sang dako-dako nimo nga gugma, sang imo nga kaayo kag sang imo Lord God nga katutom sa amon kabuhi. Kay wala mo gid kami ginpabayan. Tutuod gid siyang paghambal mo nga you will never leave us nor forsake us. Gani Lord, gino-offer ni namon ang amon tanan-tanan di Lord kabuhi. Tanan-tanan Lord na ginhatag mo sa amon. Gina-acknowledge gid namon Lord imo gid ni tanan. Gani ginabalik namon ang pagdayaw, paghimaya sa ngalan nimo Jesus Christ. Amen and amen. Salamat Ginoo. Kabukiran Hasta kapatagan amon pagdayaw labot sa imo halin kabukiran hasta sa nasyon amon kanta gaupod sa hangin. Hallelujah. Salamat Ginoo. Bro, sige sa paghalin naton sa sining nga lugar mga muyo kita anay, Yes. no? Para sa aton nga nasyon, sa aton komunidad, sa aton simbahan kag sa tagsa-tagsa nga ari diri subong. Magduko lang kita. Amay namon sa langit kay balogid ikaw Lord sa amon mga kinahanglanon. Kabalo ka sa ginabatyag sang tagsa nga isa nga ari diri subong mga problema nila, mga struggles, mga difficulties sa kabuhi Ginoo. Even ang inyong mga kasadyahan, mga celebration, Lord, kabalo ikaw. And Lord, ang amon lang pangamuyo nga hagan-hagan na lang ang mga difficulties, mga problems sila kinabuhi. Kag padamua ang mga celebrations sang iyak tagsa-tagsa nga ari diri subong nga represented by the families here, Lord God. Kay gapasalamat gi kami, Lord, nga ikaw, you control everything. Kag ginatugyan namon kabuhi sa imo Ginoo. Lord, nagapasalamat man kami sa sininga bulan, sa mga nagakatabo, even sa among diri nga syudad. Lord God, nga naganubo na ang COVID cases sa sininga lugar sa Bacolod. And Lord, padayon na nga wala na gid madula na ang mga COVID cases Ginoo. Hagang tanan nga ara subong na hospitalize sa mga hospital, Ginoo ayuha sila. By your power, by your might, by your word, Lord God. Sa siningad pion, Lord, damo ang mag-aayo. Kag mga check out na sa mga hospital subong adlaw. And Lord God, kapasalamat man kami sa among nasyon. Lord, buligi ang among nasyon nga mangin isa ka nation nga pasidungog sa imo Ginoo. I-enthrone si Jesus nga siya ang leader namon sa siningasyon Pilipinas. Nga maghari siya sa tagsa ka tagipusoon nga sa tagipusoon sang Pilipino. Kag Lord God, mangin progressive ang Pilipinas. Diri sa Asia kami lang gid ang ginatawag nga Christian nation. Kag ipakita gid Ginoo nga matutuod gid kami nga Kristiyano, sumulunod disciples nimo. Pinaagi sa pag manifest sang imo kaayo sa tagsa isa kag isa. And Lord God, for His Life Ministries, Lord, damo pagid ang makadto diri kag magsulod kag mabless gid Ginoo sa sininga simbahan. Kay imo ini simbahan, Lord. Sa mga pastors ng His Life, I pray nga you will manifest your glory in their lives, your anointing in their lives, Lord God. And Lord, salamat gid kay isa naman ka oportunidad sa pagdayaw sa imo. Amon nga volunteer workers Ginoo, Lord, kay balo ka sang ila heart nga pag-alagad lang gid sa imo.
continue to just increase your love in their lives. Padugangi pagid Lord ang ilang spirit of volunteerism para pagid nga mangin blessing sila sa amon. Salamat gid Lord, in Jesus name, amen. Sige, tindog ta. Batunon ta ang blessing sang Ginoo. Ang paghalin ta diri, ako I look with anticipation nga makita na naman ta diri next week. Close your eyes, bow your heads, and receive God's blessing. The Lord is with you. The Lord shine His face to you. The Lord pour out His blessing upon your life, that you may able to contain it. The Lord will just separate you from the world and protect you from all accidents, diseases, illnesses, tanan nga mga kalainan, hindi makaabot sa imo, bangod ikaw anak sang Dios. Kag tanan nga mga provision sa Ginoo, ihulog niya sa imo kabuhi, kag sa imo pamilya. Sa ngalan ni Kristo Jesus, kag ang tanan magasinggit. Amen, amen. Sige, lakata sa pagidait ka, joyful praise sa Ginoo. See you next Sunday. Thank you for coming. Hallelujah. Kapay puloy anda magsinao, kapay sa dalan magsinadya.